Gina-verify sang gobyerno sang Pilipinas ang reports nga may mga Pinoy nga ginaresto sa Dubai bangod sa pag-share sang online content nga naangot sa atake sa mga lugar kag mga air defense interceptions. Sunod sa Philippine Embassy na Abu Dhabi kag Consulate General in Dubai, ginakuha pang opisyal nga kumpirmasyon halin sa lokal nga autoridad kangot sa identity, status kag legal circumstances sa mga involved nga duwa ka Pinoy. Sa statement sa embahada kag consulate, ginsiling nga ginarespeto sini ang soberanya sa United Arab Emirates kag ang ila kinamataro nga ipatuman ilang layi nga naangot sa national security, cybercrime kag public order. Ginapahanumduman sa overseas Filipino workers nga magtuman gid sa layi sang pungsod kung sa diin sila nagatrabaho kag mangin mahinalungon sa paggamit ng social media kag messaging platforms. Ginabisuhan man sa embahada mga Pilipino nga likawan ang pag-record, pag-post, pag-forward kag pag-komento sa hindi beripikado ukon sa mga sensitibo nga security-related content agud malikawan ang paglapta sang rumor sa mga impormasyon nga hindi pa man sigurado. Istrikto nga ginadumilian sang United Arab Emirates ang pag-share sang misleading ukon fabricated security-related content lakip ng videos sang air defense interceptions, mga pagpang-atake sa ilang landmarks kag AI-generated false footage. Ginakabig ini nga criminal offense nga mahimo silutan sang pagkapreso kag substantial fines. Naibanawan nga nagagwa subong sa reports nga sa 25 nga naaresto bangod sa pag-share sang content sang pagpangatake sa ila pungsod, duwa ang Pinoy, samtang maiban man nga nationalities kang isang Indians, Pakistanis kag Bangladeshis. Isa ang UAE sa naka-eksperyensya sa missile kag drone attack sa halin sa Iran, halin sa nagsugod ang giyera sang Pebrero 28.